Naatrasan sang isa ka 10-wheeler truck ang pila ka mga motorsiklo kag tricycle nga nakapark sa kilid sang dalan sa Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Barangay Kagawad Antonio Haleco sang Barangay Baldoza, La Paz, iyagin pahayag nga naga-illegal park ang mga tricycle kag motorsiklo sa kilid sang dalan bangod nga wala sang permit o kon dokumento halin sa barangay nga nagatugot nga pwede makapark ang mga motorista sa nasambit nga lugar. Suno kay Kagawad Haleco, ang mga nakapark nga salakyan kadaman kada gabi lang nagapark sa lugar bangod nga wala sila sang kaugalingon nga parking space. Iyagin pahayag nga ginahatagan lang ang mga ini sang konsiderasyon apang ginasaway man kung makita nga hindi insakto ang ila parking kag nagatuga sang trapiko. Dugang pa niya nga wala man sang pag-aatubangon nga kaso ang driver sang 10-wheeler truck kag posible nga may yara sang settlement sa tunga sang duha ka partido. Amo na akong parte na sa mga aksident nga nagaano dang sang nagliga niya itong ginsundan ng sini kundi may tigulang nga napatay na. Di mo man nga hindi mo gid makontrol ya to ang mga salakyan nga hindi mawadaan sang kwan, mawadaan sang preno. Muna kani siling ko nga hindi man kami kasi nga mahatag permit na kay tungod sina gani. Kay illegal gid man kung sa kanino yang pagparking niya illegal.